Nagapangabay naman ang isa pa ka ginikanan sa syudad sang Iloilo nga mas maayo kung mayara sang inspeksyon sa mga kagamitan sa mga estudyante nga nagasulod sa mga eskwelahan. Sa interview sang Bomba Radio kay alias Gloria, isa ka parent ngin pahayag sini nga iningatikang amo ang magapasiguro nga wala sang delikado nga mga kagamitan ang posible nga makasulod sa bulutuan agud nga magamit sa kun anuman nga pagpamahog o kun pagpanakit sa iban nga mga estudyante. Suno sa iya kinahanglan gyud nga magpatigayon sang masugot nga security measures ilabi na subong nga madamo na ang malain nga mga impluwensya sa mga kabataan kaangay sang ilamakitaan sa social media. Nagapangabay man si alias Gloria sa mga estudyante nga mangin bukas gid sa ilang nga mga manunudlo ukon sa otoridad kung mayara sa mga makaduluda o kung mayara sa mga pagpangbuli nga nagakatabo sa ila agud girayon ini nga mahatagan sa nagakaigo nga tikang. So, ang ako lang opinion, tanin, is apan and then isang school, i-double check din isang guard, tanan ng mga student na nagasulod sa eskwelahan para mas secure man nila ang seguridad sang aton nga kaysa subong daan nga po, hindi ko na mapaktan ang mga kakalatabo, dala mayarang ang kabataan nga, ang mga influensya nila, na sila sa mga drugs, so hindi nato mapalaan nga ang tanan nga kato sa school may arak sang sakto nga mga panguna-una at depende man sa environment nga sudlan. Ang panawagan sang isa ka Iloy nga si alias Gloria.